Sa iban pang balita sa hinampang, ginkumpirma sang Ateneo de Manila University ang kamatayon sang duwa sa ilang student athletes nga nalumos kadungan sang team building activity sa Dipakulaw, Aurora kahapon. Ang mga nagtaliwan na mosanday Rene Clert Baterbon, 19 anyos, kag Divine Adili, 21 anyos. Sa official statement sang universidad, ginpalabot sini ang kasubo kag pagpakigsimpatiya sa mga pamilya, kabyanan, teammates, coaches kag pinalangga sang duwa ka student athletes. Ginhingyo man sa Ateneo community ang pagpangamuyo kag suporta kasunod sang insidente. Si Baterbonia nga tumandok sang Agusan del Sur ang kilala sang pagdala sang pangalan sang Davao Region sa palarong pambansa. Sa Ilocos Norte sang 2025, nagdaog sila sang gold medal sa basketball, kagang nasambit nga 6'4" former Ateneo de Davao Star ang ginkilalang MVP. Sinilang tuig nanguna sa liwat sa Davao Region sa gold medal match, apang nagkabo silang madepensahan ng titulo matapos ginlutos sang Calabarzon. Huwebes ang nagabot si Rene sa Manila para nga magsaylo na sa Ateneo Campus sa Katipunan, Quezon City. Ginalauman kung tanik nga mag-debut sa para sa Blue Eagles sa season 89 sang UAAP sa mga tuig. Sa piyak kapahin si Adili naman ay isa ka 6'10" Nigerian foreign student athlete nga nagupod sa hampang sa Ateneo sang season 88 kag nakabulig sa Blue Eagles nga magtapos bilang ika-anom nga may 6'8" nga record. Sa inisal nga investigasyon sang Police Regional Office 3, nagwa nga nagalangoy ang duha ka student athletes apang wala nila masarangan ang mabaskog nga balod nga nagdala sa ila sa mas madalom nga porsyon sang dagat. Ginatag sang pulis nga padayunon pa nila ang tulid nga investigasyon sa insidente.